Hi! Kamusta kamo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita parti sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo subong tawag siya Habit Rouge Eau de Toilette for Men. Iya ni siya ni Kerling. Panglalaki ni siya, pero kung luyag mo siya suksokon, bahala ka, pag gusto ka. No, kag eau de toilette ni siya, makusog ni siya, no? Kung spray mo ni siya simo, layo ang malabot. Ano ni siya kung simutan? Bali, ka citrus no? Kadamo sing citrus. Kag may pagkabulak nga may pagka-spicy kag mahumok. Na amo na siya kung simutan. Ka elegante sa iya nga pahamot, no? Angay siya kung katamtaman lang ang panahon. Ang temperatura nga para sa iya is between 60 degrees to 80 degrees Fahrenheit o kung 16 degrees Celsius to 27 degrees Celsius. Ano ang iya nga mga nota? For the top, we have lemon, Brazilian rosewood, orange, bergamot, lime, tangerine, kag basil. Na kadamo citrus kag ang Brazilian rosewood gahatag sing iya nga pagka bulak nga hamot kag jutay nga pagka spicy, no? For the mid, we have rose, carnation, sandalwood, cinnamon, patchouli, jasmine, kag cedar na may mga kahoy na kag mga bulak pagid. Na for the base, we have vanilla, leather, amber, benzoin, oak moss, labdanum. Ang vanilla kag ang benzoin gahatag sing iya nga pagkahumok. Na kailigante sini nga pahamot, ako si mo pwede mo ni siya suksokon sa mga formal nga okasyon. No? Kung namian ka mo sini nga pahamot, pabalaan nyo lang ko. Kag kung may iban pa ka mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibili nyo lang sa comment section. Sa daso naman, bye-bye!